Di kalidad kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Mupod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 2 nga bulan sang Hunyo tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. PIDEA todo depensa sa linibo nga nagkalamatay sa dagwar sa dalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling sang DILG ng Facebook nga ni, kauyaya kung isabong nga isyo ang paghambalan. Nya kung ibanda sigman, anong rason? Aba, si Attorney Salvador Pinilo ga monitor ako, siya kunong dinapit nga bisita sa Independence Day sa siyudad sa Bacolod. Ang siniko do gakuriit, nyabi iuli ang sobra nga sukot. Ining mga balita kag isyo idolong. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Tay 7 ang anti-narcotic chief Bao Porte todo depensa bangod sining karon nagatuluhaw nga balita nga porte sa pagkanamo-damo ang nagkalamatay durante sang dagwar ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling sang PIDEA nya ining nagkalamatay amuman ang balasulon sang ila sini kapalaran kung nga nagkalapugday sila. Ang pinakaulihing nga datos halin mismo sa gobyerno ang matuod-tuod nga kadamuon sang mga nagkalapugday, mga 6,248 ka mga sospitsado ang mga ginpamatay sa ginaligar shootout durante sa ika-anom katuig subong nga termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung pamatian tang Philippine Drug Enforcement Agency ang ilahepe si Wilkins Villanueva siling yang kamatayon kung tani nalikawan kung mga suspitsado nagsungka lang sang mataway. Nya madamo nga kabuhi ang nagkaladula bangod man nga nagbalato wala magsungka kag kalabanan sa ila may mga armas tianong imuon sang mga otoridad kundi nga magbalos amo na nga madamo ang mga nagkalamatay. Tisiling ni Villanueva nya lang tawa bala hindi lang mga drug lord, drug addict, drug poser ang nagkalamatay. 11 man ka mga ahente sang PIDEA ang nagkalamatay. 3 pagid o kung 34 pagid ang nagkalasamaran sa pagbayluhan na ilutang upod sa mga suspitsadong nagano kadruga sa nagligad nga 6 katuig. Nya kon abi ining mga suspitsado pagkatapos raid kag pila ka mga tukang kag iban pa
sang mga hinti sang PDEA kag otoridad kung tani wala sang dugo nga nagkalaula, wala sang madamo nga nagkalamatay. Ti ano karon, pabayan lang, mapalutang lang ang mga ahente sang PDEA kag kapulisan nga ini nga mga drug lord damo armas, gabalato sila, ga-insister nga dakpon, nya kay kung nagsungka lang mataway, wala ni sang madamo nga nagkalamatay. Nya ti nagkalamatay sila ang mga PDEA agent, ang mga otoridad nga nagkalamatay, baliwala talangina. Nagkalamatay bangod may bayluhan na ilutang. Nya kay kung ining mga drug addict, drug lord nga ni, kung nagsulungka mataway, kung tani, wala man sang madamo nga nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill. Department of Interior and Local Government. Sila niya daw madisgusto man kita sini sa Facebook kaniman. Gapangabay na kita nga kakaso na ang mga pag-promote sang illegal nga isabong. Ara man gyapon, siling ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya kahapon, nya ano ini? Nya kung iban gani nga ipa-shutdown mong pages dasig, ang isabong niya daw kabudlayhaw, daw ginaturirar nila ang illegal nga aktibidades, kag daw nagagwapa nga daw may accessory sila sa illegal nga activity. Ang iba naman niya nga mga malisyoso niya hindi na katingalahan. Nya ano ginabing rason nga hindi mo pag i-shutdown, nya hindi na kung anong rason kundi pila ang rason. Amo ina ang matuod-tuod. Siling ni Malaya, gahulat na kami. May order na, may mando na, nga kakason, ara gyapon, tinatural mga isabong ni. Ang iba ni, may mga franchise nga kakas ang iba ni, sa iba ni nga mga kapungsuran, gasulod, mga stateside ini siya, 40 ni ang kwarta, hindi magwanta, milyon-bilyon ang kwarta sa isabong. Amo na hindi matingala ang DILG nga wala ma-shutdown kag kahinay. Bangod kay ang rason daw hindi maintindihan. Kung ang migo ko pa, nya bilyon ang rason kung nga atrasyado ang pag-shutdown. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga Nga isyo, balita, idulong. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54.
pasiplatan ko lang makadali. Ining mando sang ERC nga dapat iripan sang Sineco ang 238 milyones. Ano ining 238 milyones? Posible sobra nga panukot kag iban pagid nga mga dapat ibalik ka sang Sineco sa mga konsumidor. Pero ginapaybalo ta kamo nga hindi iniibalik pagi sa kwarta. Katong ibayad nyo bala, nagapaabot ka mo kwarta, hindi. Ibalik inipagi sa matamat kapag iban sang imobiling sa Sineco. Wala man ta kabalo kung paano la ibanan na, kung ibanan o kung wala. Pero maayo, kay nakita nga do kadako-dako gali sang dapat ibalik nila sa konsumidor. Amak mo nga pinagusto mo lang sila mo. Hindi man sila kaintindi. Ang ordinaryo nga tao, pabasahon mo sa biling nila, nga hindi kaintindi kung na nagalalin pating kinawatan, ipatong sa konsumidor. Wala nila ginabantayan sa gusto ang ila propiedad. Pagkatapos, kung damo sang kinawatan, ipatong nila sa aton. Daw kita pa yan may sala kung gikawatan sila. Amo ni mga bagay nga di ko maintindihan. Daw ka pinagusto lang sila sukot. Daw sulusubra na bala. Daw hindi naging amo kung kaysa. May tani, kung ang serbisyo bala mayo, pero kung may arabis nga isa kadlaw ka, limaya kaya pulupatyan, siga patay. Siuso o pagsuktanay, hindi maintindihan. Hindi man lang ma-explicar. Kaya kung tali, kung mayong serbisyo, pasling tatyanom na kay maayo giman ng serbisyo. Bisan mahal-mahal, pero ang serbisyo hindi amo. Brown out dito. Hindi sa kaintindi. Gatulog ka, gulpi lang ang gamit mo, pagbugta mo, guba na, kay patay-siga, ng law nga klase serbisyo. Di maayo niyo, ibalik nyo, pagkatapos ipatag nyo kung pilang ginbalik nyo. Kaya purti, kinanglan siguro, matadlong niyang kapobrema ng iban nga mga empleyado sa Sineco. Ang mga empleyado wala man na salaya mo. Ang ara sa babaw na, umot kon ano nga plastada na, dapat pang islan la tananda. Mga opisyal islanta, kay base mo man ang may diferensyabla, nga hindi magkalaamo ang serbisyo sa Sineco. Timayo ni, kay nakita nga ipabalik ang 238 sa mga konsumidor. Tibantayan yung inyo billing kung pilang iniibanda, tapos hindi magyapo kita kaintindi. Kung ginibanan o kung wala, ay, por Diyos, por Santo, antos ka lang puti kalimutan mo, kahit hindi ka kaintindi da kung anong pinamutang lada. May mga kurit-kurit na hindi maintindihan, ay, por Diyos, ang importante daya, kayuan yung serbisyo. Kag kung ginapabalik ang overcharges, kung overcharges yun man, ibalik nyo. Pabalaan yung tao, kung pila, ang ginbalik nyo. Base bala kung wala ta kabalo, imbes balik dugang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Babalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield. Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.